kanyag nga saon sa nasidangan sang Leyte, ilabi na sa kabanuhanan sang dula, tanawan kag Borawi. Ini nga saot gihingalanan sunod sa tigula nga lalaki nga gitawag Biligoy. Ini nga lalaki ang may tuman nga gugma sa mga katigulangan sa Banwa tungod sa iya malipayon nga pamatasan kag sa pagkamatuod. Siya ang nangin palamangkutan sa mga damharon nga magkahagugma. Siya subuman nangin maayo nga manugsaot kag ang mga tawo tugtog subong nga tinion padayon nga nagasunod sa iya malipayon kag sunuganon nga paagi nga makita sa ila saon. Ini kinakawilihan nga bersyon sang saon natukiban sa Banwa sang Borawin Leyte. Pitikmingaw ang pinakabantog sang tuman na abahanon sa nasiglanan sang Leyte ang masaming tono sang saon. Ginatapuan sang 12 ka mga manugsaon. Atong panakpakan ang mga manugpasundayag sa saon nga Miligoy di Cebu. Smart.
mapasugod nga mga